Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Aksyon Firing Line. Sa liwat, maing gabi naman sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line. Karon nga adlaw, Miyerkules na kita, Nobyembre 11, tuig 2020. Aksyon Firing Line. Kumusta kamo mga suki namon matagpalamati sa ganginan sa bilog nga Western Visayas? Kutong malabutan sa ngaton na broadcast karon niya nga gabi. Aksyon Firing Line. Sa ngalan sang inyong regular anchorman, aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon ang Tayhopon checking in. Tub-tub kita sa takdang nga alas 9 karon nga gabi. Aksyon Firing Line. Magalumon sa gihapon ng aton sining nga tiyempo kag medyo may pagtupa panalagsang taliti. Medyo danlog ang dalanon halong gid sa aton nga magka-aksyon nga nag-travel out of town. Aksyon Firing Line. Bisan diri ka man sa Metro Bacolod kinahanglan alerto gid defensive driving kay kaina sa ngaga or sa hapon may triple collision sa Bacolod resulta isa patay, 3 ang pilason. Aksyon Firing Line. Mga nagamonitor na via Facebook Live, kag sumong man YouTube, kag mga nagamonitor pag sa website sa Aksyon Radio Bacolod, good day sa inyo din kaman nga bahin sang kalibutan. Aksyon Firing Line. Pwede ka mo magkapadala sa minsay dira sa available nga chat room o kon pwede dira sa comment section. Padala ka mo sang inyong mga mensahe. Aksyon Firing Line. Antes ang pilang ka mapambukas naton nga mga impormasyon kag balita sa karon tanay lakat sa panahon. Let's have Gani Republika gikan niya sa PDMP. DYEZ. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Sir Gani Republika, sir, may gabi, please come in. Aksyon Art may gabi no kag sa aton mga listener. Sari lakat sa atong tiempo sining gabi Miyerkules kita karon Nobyembre 11 tuig 2020. Si Typhoon Ulysses ang iyang classification typhoon ni nagapadayon ni siya nga nagakusog o kung naga-intensify. Nagabanta ni siya sa probinsya sang Quezon kag Aurora. Wala ni siya epekto sa landmass naton diya sa Western Visayas. Wala man siya epekto diri sa aton baybayon sa Guimaras Strait, no. Kag way man siya epekto sa iyang alagyan, no. Track kag ang iyang intensity. Pero makalabot ni sang iyang kabaskugon 140 to 155 km per hour antes siya maglandfall buwas sa aga. Magahuyang ni siya kung makatabok na siya sa mainland sang Luzon. Kag ang epekto yan ni ara ang mga kabukiran sang Sierra Madre kag Zambales mountain ranges mahuyang-huyang ni siya galing magpabilin to siya nga typhoon sa gihapon niya classification, no, once nga makatabok na siya, no. Karon si Ulysses, Typhoon Ulysses nagaantad ni sa distansya kapin sa 60 kilometers ang iyang kalayon sa nasidlangan sang Naaminhan, nasidlangan sang Lait Camarines Norte. Ari siya sa 14.4 degrees north.
kag 123.4 degrees is may ginadala ini siya nga kabaskugon nga hangin 140 km per hora ang iya pero sa kag nagamadlos ini siya masobra sa 195 km per hora kag nagagiyo ini siya sa direksyon nakatungdan sa sulod sang 20 km per hora. Ang isa pagid ka weather system nagakomplementar di ang ara nagaapekto sa pinakapunta sang naaminhan sang Luzon amon ang till end sang cold front. Ang magalumon nga kon mabagyoon nga tiyempo ari karon sa Metro Manila, Central Luzon, ang Calabarzon ng Kabikulan, daw aragid sa sentro sang Luzon, no? La Union, Pangasinan, Labot sa Benguet, no? Yung Northern Luzon na siya, Nueva Vizcaya, Quirino, Mindoro provinces, Luzon, kag Marinduque, Bot, siganon daw takloban niya halos nga Luzon, no? Nga tugay ni Typhoon Ulysses. Sus. Ang maulano naman yang may pagmadlos nga huyop sang hangin ari nagaepekto sa Isabela, kaprobinsyanan sang Samar sa iban man nga bahin sang Cordillera Administrative Region kag Ilocos. Halin man ini sa gihapon sa Typhoon Ulysses, no. Ang nasiling mga magalumon ng aton kalangitan ari diri nagaapekto sa iban nga bahin sa Bisayan kag Luzon. So diri kita na include, no, sa muni nga weather condition. May lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob nga epekto sini ginapulihan sang trough o galom ni Typhoon Ulysses kag tail end sang cold front. So labot diri ang tail end sang cold front dalin dito sa pinakapunta sang naaminhan sang Luzon. Okay. While ang Mindanao nagapabiling nga daw maayo ang iyala nga tiyempo, may pag-uum-uum ang kalangitan. Hasta sa magalumon ang kahawaan nga may naligwin ini nga pagulan. Tuga iniya sang localized thunderstorms nga ilala mga landmass. Okay. Adwa lang ka lugar. Tatlo action art, no. May ara kasarangan astang may pagmadlos nga huyop sang hangin diri sa iban nga bahin sang Luzon nga halin sa naaminhan na sidangan pakadto naaminhan nakatungdan. While diri sa iban nga bahin sang Kabisayan diri kita na lakip kung na-include, no, kag naaminhan kag nasidangan nga bahin sang Mindanao kasarangan man hasta may pagmadlos man nga huyop sang hangin magahalin sa nabagat na nakatungdan pakadto nabagat na nasidangan kon southwest to southeast. Okay. Nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Ang iban nga bahin sang Mindanao sa gihapon nagapabilin nga mahinay asa sa kasarangan lamang kag magahalin ini sa nabagat na nakatungdan pakadto nabagat na kon southwest to south. So daw libre ang Mindanao, no, nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. So sa nasiling mo kag ina diri sa aton localized forecast, no, nasakop kita sa magalumon nga kalangitan bisan magkuha sa swerta naton magtangla sa kahawaan. Okay. May dala ini siya nga lapta-laptang pagtupa sang ulan kag pagpanaguob aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag ari kita sa kasarangan hasta may pagmadlos no uyop sang hangin. Halin na bagatnan nakatungdan pakadto na bagatnan na silangan kon southwest to southeast. Nga may kasarangan hasta nga mabalod ang aton nga kadagatan. Pero wala kita gale warning advisory diri sa Western Seaboard sa aton sa Kabisayan Aksyon Art. Natandog lang ini siya sang may pagmadlos nga huyop sang hangin diri sa aton sa Western Seaboard sang Kabisayan. Okay. So waay epekto waay sang tropical storm warning signal na batak na subong dito sa ila waay madalang Visayas kag Mindanao ara lang sa Luzon. Sa tropical storm warning signal number 2 naman Luzon kag ang Luzon lamang may signal dito sa number 2, ang Visayas kag Mindanao wala man. Okay. Ang sa signal number 1 niya ari sa Visayas pero diri lang Eastern Visayas lang mga Samar kag Leyte. Diri lang ya, sa aton way isang epekto. Okay. Okay. So karon alas 9
Alas 9:18 ang taom naton 1.0. Ang hunas magabalos alas 2:33 karon sa kagahon sa 0.6 meter sa kadalumon. Kag alas 5:18 sini nga hapon nagtunod si Haring Adlaw, magabutlak naman ini sa alas 5:38 buwas sa aga. Ari kita si gahapon 25 hasta 31 degrees Celsius o kon sa 67 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. So na ang aton lakat nga timpo sini nga gabi, Aksyon Art. Sige. Sargani, salamat gid kag good night sa inyo. Good night, may gabi. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Pasalamat kita diri sa Region 6, kapin pa diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental nga wala naman nagdalasang kalitan kag madamol nga pag-ulan ini nga bagyo. Aksyon Firing Line. Let's go to work na diri sa aton nga pagpangalagan nanong pila ka madalag ko nga mga balita nga aton natutukan karon nga gabi. Aksyon Firing Line. Pero antes ang pila ka mga development kag update diri sa lokal, baw subo-subo maninga balita subong ginasunod ta ko nanong latest investigation sang kapulisan sa kamatayon o pagluthang patay sa isa ka judge na dito sa Manila Regional Trial Court Branch 45, si Judge Maria Teresa Abadilla, 44 years old. Patay ini matapos ginluthang sang Chief of Court Clerk Abogado man, Attorney Amador Ribato, 42 years old. Tiway pa may baluan kag klaro subong ginpalayag investigation ng kapulisan anong madalom ang rason sa pagpatay sa sining una sospetsado pero sang uli ng inbiktima man matapos nga nagpakamatay. Aksyon Firing Line. Ang latest update duwagid sila ang mga nagkalamatay. So bangod sini may mga review kag mayara palayag karon no ang National PNP kag subong man ang korte nga dapat liwat i-review ang ginapatigayon nga mga security measures sa sulod sang korte. Aksyon Firing Line. Tigaling ang problema kay ti isa lang sila katrabaho, sino man abi dahom sila nga matabo ning insidente. Madamo nga manggulo ang nagaguluwa pero wala tuntang official investigation sang kapulisan. Aksyon Firing Line. Una nga ginlutang sang sining abogado ang huwes orang judge antes magtiro man sa ngiyag kaugalingon. Nati duwagid sila ang nagkalamatay. Aksyon Firing Line. Ano ay na posible madalom nga rason sining nga insidente. Aksyon Firing Line. Kag pila pagid karon ka mga development mag-aksyon ini National Order man Lunes nang adlaw implementation sang ginatawag nga Road Clearing Operation 2.0. Dari sa Bacolod kag Negros, ano na kahanda ang mga opisyales sa pagpatuman sini. Aksyon Firing Line. Sa lokal nga mga balita, update kita karon sa investigation sang kapulisan. Ari subo-subo nga aksidente nagluntad sining hapon sa Bacolod. Ang involvado isa ka pribado nga salakyan, Montero Sport, nagbunggo sa ambulansya nakakasgid, nagyupigid ang iaatop. Dati mayara, may isagid nga napatay, 3 ang pilason. Aksyon Firing Line. Pero ang aksidente, triple collision. Aksyon Firing Line. Ano ba ang palayag sang driver man sang Montero Sport? May ara siya bala statement kaginbuyan angot sa sininga aksidente. Aksyon Firing Line. Bangod sini ang pamangkot, kinanglanon na gidbala sa Bacolod, atong plano sang una ni Sir Jomari Vargas nga dapat may ara sang ruta nga lagyan i-set up para lang sa mga ambulansya. Aksyon Firing Line. Ari pagid, no, kundi ang aton balita umpisa nagligan nga adlaw isyo sang Pasaway. Pasaway, number 1, Art District, nagligan nga simana. Pasaway, number 2, mga resort sa Punta Taytay, nagmato-mato bukas.
Aksyon Firing Line. Ari ang pasaway nga balita number 3. Pila ka mga ilisay halin sa Iloilo nga nagapauli sa Talisay nagamit sang address nga Bacolod City para diretso makapauli sila lugar. Aksyon Firing Line. Dano ang tinutuyo sini magkabutig kamo magkalabay kamo da pero sinunghalitan nyo butang ta basi ko nalatnan kamo on the way. Dano nga sitwasyon ni aman? Aksyon Firing Line. Kaya riiangot ko ni karon ang mga pasaway nga balita man grabe amo ning dapat siguro tun-an pagid sang EOC dis Bacolod kag sa aton syudad. Man ang balita mo ni kundi nagailapit kita December. Amo ning tiyempo aksyonan nga nagahulat ka sang mga promo sale sa mga mall, promo sale sa mga balaligyaan kay sa bulan sa Disyembre medyo mayo gawa ang hulag sang tawo kay may kulo kwarta. Aksyon Firing Line. Pero amo ni ngaton balantayan, would you imagine sa Cebu? Kuning Cebu isa ni isang lugar nga 40 man kadamo cases. In fact, dutayan ang gani nga silaya mo. Ang next nga mangin sentro sang COVID-19 nga cases, din kakakita sinay nga gulpyada to. Nagsalaka sa Cebu. Nawaring balita sa Cebu ay may isa dito ka nagabaligya mga tsinila sapatos sa area sang Sanson Road, Barangay Lahog, Cebu City. Opening sang ila balaligyaan may mga promo. Tiyaw chinilas balang natod pero kung namin nga chinilas kag barato kundi dugukon katawo. Aksyon Firing Line. Damo-damo nagadto. Naglinyanay na ginutok ang resulta ginpauntat sang ila LGU. Aksyon Firing Line. Amo ning bantayan tadri sa Bacolod, no? Ambot ko may ara ni order kung ano ang pag-regulate sini kay base siling ko hindi na ni matabo sa Cebu pati di sa Bacolod bangod nagalapit ang bulan sa Disyembre ang promo sale amo ni ang mga tuga bala. Aksyon Firing Line. Nagakalipatan ang social distancing, ang pagsunod sang minimum health protocol kasimple man lang nga do katig-ag sundo now. Aksyon Firing Line. Ari pagit Bacolod City SP nagapangabay sa City Tourism Office sang comprehensive plan sa industriya sang turismo sa 2021. Aksyon Firing Line. Samtang 33 ka may membro sang ihusingin pa idalom sa surveillance test nagnegatibo ang resulta. Aksyon Firing Line. Mga detalye sinabantayan kay unahon ko in a short while ang patrol with Aksyon Edi Naboso. Kay baroon ta ko na nung latest investigation sining nagluntad kay ina isang ka-aksidente nga dako diri sa Bacolod. Aksyon Firing Line. Pero antes sina mga ka-aksyon. Online sa Firing Line. Unahon ko lang ang Department of Trade and Industry. Importante ni nga balita. Now sa Cebu ginihimplo ko sa inyo kung may isa to nag-opening sang negosyo. Would you believe porting tawo? Ano-ano malang may panagtagana isang kuan man ayuda pinansyal nga diri sa ato nangin problema ni ang paragdagan na isang financial assistance kay tanan nga tawo halos nga nag-file nagpangayo bulig ti kundi naglinyaman. Aksyon Firing Line. Sa Cebu ya pwerte mabakal chinilas ang tao naginutok mo ambot ko may regulation na nigin papanaog or guidelines ang mga preparasyon sini while nga nagailapit kita sa bulan sang Disyembre. Lain pa daan nga mga Notsibuena products sa mga kumpanya nga nagaproducer siniluyag man, luyag man nga magpa-increase ang presyo. Joining us tonight, diri sa aton nga pagpangalagad is no less than Ma'am Rochelle Nopable sang DTI. Ma'am, maayong gabi si Aksyon Art, sa Aksyon Radio Bacolod. Mayong gabi, Aksyon Art. Yes, ma'am. Salamat gid sa time, Ma'am Rochelle. No, unahon ko lang, number one, nagailapit kita December, ang worry ko sini mga promo sale, baligaanay, sa mga mall, kag ang mga promos nga amugid ang nagapaganyat sa tao nga magkadto. Ma'am, may guidelines sa ning DTI, kag paano naton may bitar ni man, nga base siling ko sa Bacolod mo, matabo bla? Oo, Action Art. So may MC20, that's 55, no? Aging pagwa ang DTI. Easing of control measures in malls and commercial centers upon strict implementation of the 7 commandments or mga health protocols. No? Okay. So,
kay gusto naman naton nga i-balance man ang ekonomiya, no, nga maka-revive man ang mga negosyo, but at the same time observe din ang health protocols. Okay. So related sa sini, so may mga mall-wide sales o mga sales promo na, no, especially nga nagahinalapit na ang December. Yes, ma'am. So sa ini nga memorandum circular, may ara na diri nakabutang may compliance monitoring, no. So nag-organize kita dira sa Bacolod sang compliance monitoring team, no, ini siyang with the instructions man from Mayor Bing kay may permit man nga ginakuha sa ila ang mga malls, no, kung magpa-promo sila aside sang promo permit nga ginakuha nila from DTI. Yes. So ang mall-wide sales, ang permit na nila especially for mga big malls sa national level. So sa Manila na sila gina-approve, no? Okay. So nag-organize kita sa compliance monitoring team kag per memorandum circular. Naga-compose ini sang DTI, sang taga DOLE, taga DOH, no, kag ang local government unit. Okay. No? So may mga members na ini, sinilang gin-organize naton sini nga November to ensure na compliant ang mga establishments. So na prior sa upcoming mall-wide sale, no, so may ara dira kita nga mall-wide sale sa mga November 13 to 15, no. So nag meeting, nag-inspection na may ginatawag kami nga pre-sale inspection. Agud nga ma-ensure na nga daan or ma-correct na nga daan kung ano ang mga dapat nga ara dira, no. Agud nga ma-ensure nga they are all following the health safety protocols. Yes, So ma'am. nag-meeting na sila, kung nag-inspection kahapon, pag may mga recommendations na ginhimo, no? May checklist man kami ang ginobra. Okay. Ma-check kung nag-follow man sila. And during those mall-wide sale, ara dira ang compliance monitoring team together sa mga health safety protocol sa mga establishments, sa establishments, no? Yes, ma'am. So actually ang Bacolod local government unit napadala man gani isang damo Manila nga tao, especially ang sa nito nawag ang naga monitor naga contact tracing nila nga team, no. Okay. So far ang maayo man ang compliance except nga ang balantayan gid first ang meeting kag sang observation sang aton nga team amo ang food court area, no, kay food court area dira gid na naga-converge ang kadamuan, no, magkaon especially after 5 mga muna balang time, no. Kag dayon amo man ang sa supermarket. So may mga ubra na to nga mga mga patakaran kung paano nga ma-monitor ang nagatulod kag ang nagagwa. Kag ang carrying capacity sang establishments, lagi na consider man naton kay may isa mo kita ka memo circular nga dapat pila lang kabilog per square meter, isa for every certain square meter ang pwede, no, nga tao dira sa area. Okay. So nakapreparar na ang compliance monitoring team sa pag-checkar, no, sang nga mga sale. Okay. So at least subong all set na ang preparation, hopefully at the time, no, kag sa adlaw mismo sang i-offer nga promo sale, kabay pa hindi magdinaguso ang tao, kabay pa may kwartang tao, kag hindi maginuto, kag malimtan ang social distancing. Oo. Kag siguro tanan aware naman, very conscious man sang aton pandemic subong, no. Okay. Nga man sila maghalong o magpati sa mga ginapatuman nga mga patakaran, no. Agud nga ma-safeguard man natin ang health natin. Yes. So keep us posted, ma'am, kung may mga memorandum circular, we will help your office i-disseminate sa public. Anyway, salamat gid sa imo time maginatag karon nga gabi kay ginuna tagid ka, Ma'am Rochelle. Salamat gid.
Okay, salamat gid, Action Art. Good night. Good night. Good night. Aksyon firing line. Ma'am Rachel Nofabli, nagayo siya nga unahon talang siya kay may mga Zoom meeting pa man siya in the coming hours. No? Pero ari, ginuna ko ni because sa observation ta, ang unexpected nga magkalanabo, nagkatabo no? Number one, issue dira sa may art district, sino ba lang magpaabot nga under the GCQ nga regulation, may mga tao iya nga karon di pa may baluanan uning dalagan sa investigation, sino ining ara sa likod kag responsable sa irresponsable nga pag-akto nga waya nagsunod sa ngil protocol. Aksyon firing line. Di ginadumilian na gid gani nga under the GCQ status. Kinanglan wala sa mga pagtililipon, ginadiscourage, ginadumilian, di lang yan discouragement, ginabawalan, ginadumili nga magtililipon bisan birthday party, gani mo. Bisan ang mga activities, tiaraya may mga nagkomiter, klaro pa sa sanang sa adlaw, timpamangkot na matabo sini sa coming days ni mga promo sale kag iban pa. Aksyon firing line. Bisan wala man kwartang tawo, ako ga-expect nimo ang mga mall bagod sa istrikto nga mga community quarantine status, maninguha ni kag mag-style ni nga ang mga baligya nila nga dugay na nastakda, i-promo, kiyari balantayan ni siling ko basi magkatol naman ng bagol tabla, imbis nga Paskwa, nagilapit na nga Paskwa, basi kon problema. Aksyon firing line. Umayo kami set up na subong galing DTI and local government unit diri sa Bacolod City. Aksyon firing line. Amo ng husto, abansi nga pagplano. Pero take note kag ini isaman kadako nga challenge sa pulis. Monitor gi kita mga sirs. Because at the end of the day, dong pulis pa ya perming ginabasol. Aksyon firing line. Ara tanis kaugalingon tanimo. Ang pagdisiplina kag pag-regulate sa aton kaugalingon, kita mismo pulis ang kaugalingon ta. No, ngay na magsunod bala ka simple nga health protocol katig-agi sa aton bagol. Aksyon firing line. Sorry to say that, no, pero kung why ka man lang nag-violate, ni mo maglain ang buot mo guro. Kaya at the end of the day, ang bottom line sinidre, amo nga luyag ta nga ang COVID-19 madula na. Pero take note, wala pa ya vaccine. So meaning, as long nga wala pa vaccine, ara lang si COVID-19. Aksyon firing line. Kag bisan mayara pa gani vaccine, pwede ka pa malatnan galing kay ti may bulong na amo nang bintaha. Aksyon firing line. Halong gid mga kaaksyon, amo lang ang mensahe nga madala ta sa inyo. Aksyon firing line. Alas 7:32, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Masip ko very quickly sa balita iadri sa siyudad sa Bacolod. Kaina isa ka aksidente ang nagkibot sa Bacolod noon sang hapon matapos nga nagrinagamak diraho sa Dalan Lacson, San Sebastian nga nagresulta gid nga isang patay, 3 ang pilason. Aksyon firing line. Ang Dalan Lacson isa ini kalugar nga puwerte gid kasako man. Ang traffic hindi hamak. Unahon ko lang si Aksyon Eden para nga at least may baluan tang background gid kag paano nagluntad ang aksidente. Ina nga lugar puwerte ang traffic. Amo na nga peak hours, iban nga pala uli. Puwerte kahinay man lang ganing dalagan sa traffic. Kag akuya kunari ka man lang sa downtown, ano biya ang gadgad mo magpapaspas kag dalagan man? Aksyon firing line. Amo na ganing pagbantay sa mga highway patrol group sang LTO nga dirikes downtown di obligaron kagid nga bantayan da ang speed mo lantawon. Okay na siya kiti regulasyon na mo. Pero sa tutuod lang kunari ka sa downtown di ano yung gadgad mo maghala ka papaspas dalagan? Aksyon firing line. Duwas kon emergency kagalain ang tiyan mo nga daw Maria ka nagid guro Aksyon firing line. Ari ang detalye. Ano ang latest development kag investigation sang kapulisan? Ting kakita na piod ang alimpuduan sang ambulansya. 3 ka masalakyan ang involvado. May ara statement kag ginbuyan ang driver sa tong Montero Sport nga hubin pagalitong nagadala.
Aksyon firing line. Para sa komprehensibo nga pagatag sa aton sa detalye sining nagluntad nga aksidente balikan ng patrol plus ang latest investigation sang kapulisan. Let's have Aksyon. Eddie Naboso on the line. Aksyon Eddie, may gabi, please come in. Aksyon na art ginahulat pa karon sang kapulisan ang plano sang pamilya sang driver sang ambulansya. Ako nga napatay sini aksyon na art no kag ang tatlo ka pilason man nga sakay man sang ambulansya. Kaya katapos na bungguan sang Montero Sport no kay ina mga launa 15. Kaya sa Aksyon Street, syudad sang Bacolod, Aksyon Art. Okay. Bali ang napatay ang driver sang ambulansya ginkilala kay Jesse James Tranilla. Samtang ang upod niya ni Aksyon Art Pilason nga mo sanday Maria Cajeras 30 anyos. Amo ang nurse kag Jose Francisco Sombero 34 anyos kag auxiliary aid Aksyon Art sang ambulansya. Kag may karga pa ini nga pasyente nga si Vicente Limaco 78 anyos nga residente iya sang barangay Biniquil, syudad sang Kapankalan. Okay. Sa aton nga pag-istorya kay ina kay Police Station 1 Commander Major Jovel Sidel, bali ang plastada Aksyon Art ang ambulansya di syempre knowing nga may ara siya sang karga nga pasyente nagahagunos Aksyon Art kag gati nagauwang man ni may siren man bala niya from north going south sang Lacson Street Aksyon Art. Ang siren mo ng English sang sirena. O sirin, no? Okay. Ti magsiling ka sirin, panawagan ni siyang iba na wangwang, yara na ho, ambulansya gawangwang. Galing kiti ina iya daw iabla sang commonly used nga tinaga. Nga actually hindi man siya amo ng correct, pero doon na i-use bala naton nga gawangwang ambulansya, way kabati. Correct Aksyon Art. Kasi, Okay. Mahambal sila nga kung dugay kang nagid bala kung baga nga driver or ikaw mismo bisan panibag-o pa once nga mabatian mong huni Aksyon Art sa dagwang sang ambulansya abe dugasala na ng mata mo tanaw ka side mirror Gasala? rear mirror Gasala? Pagdiin ka. Sige. Oo, kay ti dapat mag-give way Aksyon Art mo. That's why nga ti amo to ang isa man Aksyon Art kay hindi ito mahambang ginasaligan sa ambulansya no kay ti may karga siya yung pasyente. Okay. Basta going siya north going siya north Aksyon Art. So ang Montero Sport nga salakyan from west to east naman nga direksyon sa San Sebastian Street. So meaning, halin siya sa downtown going Libertad ang direksyon sang Montero Sport. Correct. Ang Aksyon iya Art. naman direksyon sang ambulansya halin diri sa Lagon nga direksyon pagkadto sa Sumag. Amo na. Actually, Aksyon Art, halin sa Sumag going sa Lagun nga direksyon. South to north. Okay. South to north. Ang natabo Aksyon Art, pagtabok diragin mismo ayon sa intersection na bungguan sang ining Montero nga salakyan ang ambulansya. Kagati mangod man sa impact Aksyon Art kag syempre in shock ang driver siguro na dulaan siya sang control sa manibela. Okay. Rason nga nawarik niya pawala kay based sa pag Aksyon Art no paglaragway sa ato ni Mr. Sidel nawarik niya pawala ining iya nga ambulansya Aksyon Art kag nagbunggo atong delivery van kag natumba ining ambulansya. Nga mo tong gintunaan sang pagkapatay sang driver kay didto gid sa side niya natumba kag pagkapilas man sang tatlo ka sakay sini Aksyon Art. Pero ang driver sang sining Montero Sport nga salakyan amo si Kenny Arilio 21 anyos sang barangay Alihis kag ang driver naman sang delivery van amo ini si Genesis Graelios 32 anyos nga taga Banwa naman sang Morsha. So ti na istorya makaina action Jan initially Aksyon Art mo ang driver ni balasang van pinakibot na lang siya kay ti ara man saya sa insakto niya nga lane from north to south direction naman siya Aksyon Art sang Lacson Street. Okay. So bali tubangay sila kumaga so gataay sila tani isang ambulansya. Dahil kay tinawarik pawala sang ambulansya amo atong nadalahi kag nabunggo man siya. Okay. Kaya So mo kung to, analisahon takson Eden, ang impact gid kung nagbunggoan ay kay kumo hindi man head-on collision ang ambulansya kag ang ining Montero Sport
medyo naglabutan na sila guro hindi gid man silingat koy kung todo tong impact dito parang tumpilak na to siya mo. Correct. Oho. Action art. Amo nang position nga nila nga amo nang explanation ni Sir Sidel Action Art no. That's why nga ang karon ang ining si Arilio ang ara karon Action Art sa custodial facility sang police station number 1 kay syempre SOP na ina kag ginahulat pa ang desisyon sang pamilya bangod nga mahimo mga tubang siya sang kaso na reckless imprudence resulting to homicide kag multiple injuries kag damage to property Action Art. Samtang nagapatigayon man ang investigasyon, si Gra Elios nga driver sang van ang detain man dito sa police station number 1. So pamatian na Action Art no si Police Major Jovel Sidel. Yes, kagina mga around 1:15 may arata sa nga triple collision dito sa San Sebastian, Lacson. So ang Montero from west to east or San Sebastian isa makross sa Lacson nang pag-cross niya no may ambulansya no na bungguan niya ang ambulansya mo nga do nagbalang-balang ni pakantuman sa side sa may ng may travel kali may GMC van from north man to south amo to nga pagka bunggo sa Montero nagbalang-balang ang ambulansya pag mismo na head on man sa GMC van ang aton sang driver sang ambulansya mo to hindi dali nato dala sa may regional hospital pero unfortunately declared sa doctor nga dead on arrival. Ang auxiliary sa ambulansya kagang nurse gindala balik sa South Bacolod Hospital. Kabayan na Action Art sa pagpahayag man ni Sir Sidel ang nurse sa ambulansya kagang auxiliary aid ang padan karon ginabulong sa South Bacolod General Hospital samtang ining pasyente nga 78 anyos ang ari ginabulong sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. So far Action Art mo naman lang ginahulat sa ato kapulisan kay after 18 hours nga reglementary period kung wala sang may mapasaka sang kaso temporarily hilway ang ining driver sang Montero Sport nga salakyan pero kung desidido pamilya nga pasakaan sang kaso mahulog ini sa regular filing Action Art. Kundi why na traffic light? Why na traffic light? I understand sa San Sebastian Lacson mo. Do may gaman lang nga traffic enforcer. So basi amo ng tendency basi aras kilid lang traffic enforcer amo na guro nga basi nagpaspas man dalagan sa duha ka salakyan. Correct Action Art pero based to kaina sa mga nakakita kay damo Action Art mo sang establishments dira bala actually sa Tatubuan tubang sang prutasan kag may simbahan dira may mga construction ongoing construction kay may mga trabahante. That's why nga nakita nila Action Art based sa ilaya nga nakita na ara na kuno nabatian naman nila ang wangwang sang ambulansya pero ining Montero do medyo wala hindi mayo attentive bala kag nag-cross gid sa gihapon Action Art. Why mo may istorya ni ang hubin paning nga driver? Wala Action Art kay nabudlayan sila. Nabudlayan sila kay medyo bata-bata Action Art sang natabo ganing aksidente. Wala siya nagpanaog pero tiya mo lang tong hambal sang iban. Nga wala siya Action Art nagpalagyo. Sige. Action Art, balita halin sa patrol ang ka-action ni Action Idinaboso. Una sa balita una sa Aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Hindi lang ini ang unang insidente nga may ara sang na-involve nga ambulansya. If you remember last time Lacson dito man sa Hirna is balato mo. Nabalibartad gid bala? Action answer. But ara niya nabutang since emergency ang dala niya kay kumo pasyente kagabuhi ang ginahingagaw. Ara na nakuntani ang kortesiya. Kag ara na kuntani sa driver sang iban nga salakyan, mapapribado ka man di pasay, nga tagan mo gidya, ligwa nga makaunang ambulansya. Action Firing Line. Bisan opisyal kapag anisang banwa o konsyudad,
paunahon mo gid na yung ambulansya. Now, tigaling investigation is still going on. Kag hibaluon tana ko ng dalaganan. Sini kagin ang desisyon sa pamilya sang napatay. Aksyon firing line. Bangod sining insidente. Basi amo na ning tiempo nga mas dayunon nagidi sa Bacolod atong ginaplano ni Sir Joe Marie Vargas kun wala ning COVID. Amo ni taning plano to nga may ara sang traffic plan o route plan kundiin maagi ang mga ambulansya coming from the south, coming from the east, coming from the north, kundiin sila nga ruta malabay. Lines of firing line. Joining us tonight is Sir Joe Marie Vargas, ang cluster head sang DRRMO Bacolod City, at the same time Executive Assistant and the Mayor Bing. Sir Jones, good evening. Art ng gabi. Subo-subo man nga balita ang ligad to interview to sa imo, parte man na sa may area to sang Libertad tungod na may nagbaliskad ba no sa may Burgos sa este sa may Kwan Irnais na ano ganina dasar ato lang di pasahe man to Di pasahe man. ti siling ko hindi na yan tiempo sir nga dayonon tan lang ni kay plaster ni nga muning ruta route plan lagyan sa ambulansya dis Bacolod. Well, siguro at kanite amon endo kalang gitsimpo tas buong plan tungod sining operations manamon. Kating amon gani ambulansya sing last week na bungguan man gani sing dikargaban mo. Uy, may lantoy galing kay way pasyente manugkuha pa lang pasyente sa Punta Taytay no. Okay. So bago pa tong ambulansya yan sing Vista Alegre. Pero may lang kay way manong corona mon way man ma damage lang baling ambulansya ti way kabiyahe subong. okay. So, mana daw ika-tatlo na ng ambulansya ng mungguan, titikarga ito yung kontra niya eh. So, mana wait na mo. Yes, sir. Ang lain pagid, kay ang balita na ba ito na muntong kargato sang nga pasyente, ito do may case to sang COVID? Yeah, ang sakto na. So it was confirmed na may positive case tong kargato? Oh, positive case to siya. Amo guys, itong pag-abot ng kuro ko to, naamot sila nagkwasing atong nurse kagang utility sang South Bacolod. Okay. Nakapipiit yung tao naman art. Amon problema sini siguro pa-check pa-endorse ni sa EOC buwas para maatong palibot pa-contact tracing naman di ba siya kon kaya pasyente ni siya daw ex-police ni siya art mo ining tao ni. Okay. Kilala ni Vice Mayor actually ning tao ni. Yeah, pasyente. So anyway, ilang taon na. Tao ni Vice Mayor Elcid? Hindi, kilala niya. Kilala niya. Pagkaipulig ni siya permis ang una okay. Kari pa di sa aton bla. So nga mong tao kaya pagkwati yan, naka-PPE. Pag-abot ito. Ang iban ka rin to mo nang nag-responde nga wala naka-PPE mo nang posible malantaw na mo nga kaso. Nga ipaidalom? Pa-check na mo kay base. Wala na kung nakuti mo gidla. Oo, kung ikaw gito nag-respond, alagan mo ito kung hindi panging tandugon to? Dala pulis to, kasi sila to naguna pa mo. Okay, correct. Oo. So, amo pa nang lantaw naman buwas na-take up naman nga kaso. Kiti. Anyway, let's go back to atong aton maplano namon. Posible yes, siguro, for now, ang nahimong nila namon siguro is to appeal na lang anay sa, well, actually, subong kiti, nagkomplikado ng sitwasyon to subong. Una man noong December, ang density sa laki subong nagdamo. Tugangan pagin sing galing man sing tubo. Ang dalan ta subong gagutok, no? So ang tanan ni isa ka kasos na para sa tabos ning ugtulang. Okay. May ara chimpong sa driver ya especially kung mga salakyan gwapo iya kag bataon ng gadala. Music na taas to kusog ng music so isa pa na mo hindi nakabati sing ambulansya. Kaya ng lugar at kundi ka halin sa downtown Makadto kabi sa Libertad blind spot na siya eh. Pero piyak halos hindi ka kakita si Maggie. Yes. So kung magagawin yung ambulansya tiway kakabalo kung din ng ambulansya so amo to posible na tabo naigo yung punta sa ambulansya nagtiyog Makadto sa van. So anyway ang amon would be daw ang amon pagtuon siya would be technical na siguro ya kasi ang density sa salakyan ang carrying capacity sin dalan at nagdako nagdamo balik kasi especially sa bulan sa amon imong approach sa Christmas kadamo sing kasulod nga taga out of town sa aton. So anyway ang amon sinis only way we can na siguro is to approach na ni Upod Mission Province. Nga mabuligay abis ang mga ambulansya nga ruta. Temporaryo lang, without a very
kuan nga planning, comprehensive. Kuan lang anay, daw first aid lang ay mo lang biyan hindi para sa magi. Sa so nakamon request namon nakamon nga traffic enforcer dire kay mera chimpong sa tod nga gusto na hindi kami ang ambulansya hindi yasling nga madala sa rules no pero kung nagasiga na ng suga kagahuni yield ginatanan niya kay man mention na kay ang protocol na at kung ambulansya kagi mo lang away kasi nga suga kay way gawangwang kuha na ya pasyente marata na siya pero kung magsiga na ng suga kagahuni na siya duwala nakabutang may unod sa pasyente or may respondihan siya o kung may respondihan siya nga critical amo lang na nakabutang pero kung gagi mo lang sa normality okay mo lang na ya kaya man nagsiga sugaya way gahuni minsan na unod siya napatay na lang sa mga abi na I see so amo lang namon na lang at lang taon kay sing hapon ipag-report sa akong team namon amo nang lang taon anong may imo tas nekati ikadwa na sa amon grupo ang namo sa ni no kati ining South Hospital taga Bacolod man siya so hindi man lang namon so amon at studio naman liwat over on top of the existing situation sa pandemic sa siyudad sa Bacolod. Kag iniguro dapat i-coordinate sa LTO, coordinate sa Bitaw kung paano niliwat si Minaro ng mga tao nga nagadalalasang salakyan. Ngayon ang basta kapin pa corner iya mabinagusbos ka mo dalagan na. Mo pag yan isa gani kati agaling sa tamo na lang isa ang kadamo blessing factors nga kasulod amo sa lingkod tubla isa nga music di sa kabati na mo. Pati o yan, pagbati mo yan karon kun ang kasi nigabong labing music mo daya di nakabati miyara iban ka nga masunod pag sa ambulansya mapapretend ka pamilya pero til magsulod sa maguna ya. Tamo kasos na mo. Mauna pa sa ambulansya, correct na? May tendency pa gani ka makarira pa sa ambulansya. Di maupod siya sa buli para makadasig siya. Na. So, iban niya to, iban pamilya, gin man at sunod. Pero mayroon iban siya na hindi pamilya mo. Masunod na siya gulpi para makauna siya. So, sa tigaling siya mo dapat na buligay, kalinti disiplina, gyapon si motorista naton. Galing kiti, kabudlay, mag-isablay, hambal naman nato, naman dapat kami gapil na lang abi no gapil na lang kami sa public commuters naton kaya consider lang ang ambulansya because sa subong chimpo pandemic damo kami sin respondihan important critical kayo nga amon sitwasyon nga ang amon need kita sa publiko makapangayo kami bulig nga hindi kami pagi patamaan gid ami sa amon nga sitwasyon nga ang dalan ka may ambulansya libre kami anay para maka-responde kami. Yes, sir. Mayo kung ikaw ya kay ang ginamonitor mo ya harana ni Aksyon Alvin, ano pa, medyo nagainay ang music. Tiway na gani ko Domingo pa, way mataon na. Galing kita amo na sir, ang masubo ng realidad, sorry, hindi ka gidya makagabutan ng ngalan mo sa sapro mo. Why get kay hindi ko nagtilaw na ko, hindi ko no pwede ni Eric, hindi ko pwede. Sila nga duwa ni Eric kinao, hindi ko pwede kasi kung tali pakot ko tanan mo. Sige, anyway, Sir Jom, si Storyanta na sunod kung ano mga development kang recommendation mo sa EOC, follow up na mo na buwas kadlaw. On that note, Sir Jom Marie, salamat gid sa time. Good evening. Aksyon firing line. Sir Jom Marie Vargas, ti subo-subo ni. Now, hindi kita luyag tani nga may amo ning balita bla. Kamakon mo yan ang isa katao nga madulong pasyente sa ospital napatay sa aksidente. Isus na ano man nga pagkaimtang ini man. Aksyon firing line. Kaya mo naging pamagkot kung ano matabo. Sinigaling kay Tichempo sa buong pandemic, hindi gid masyado nila maistoryahan. Pero dapat siguro ni mag-serve nga ay opener kag leksyon ini sa tanan nga mga driver da. Punari ka malang within downtown di, please. Puno paningad-tingad magamo o kung panilag magamo sa ginalabyan nyo. Kaya aksidente niya, aray ni sa mga tao, yung sa tutuod lang, haras-haras, ang pagmaniho, balawa, ay hindi cautious, hindi defensive driving. Aksyon firing line. Kung may hindi magkonforme sa konti, sorry, pero ako yung maglantaw, yan, hindi kaya maksidente, kundi kaya haras-haras mo. Ngaway ka nagadali, nga daw aksidente, mambal ka nga maksidente ka kung inang nawadaan ka prino, na inabla, daw hindi balay human error pero iniya kung ako maglantaw human error gindi action firing makalkulo mo ara sa imo ang pag-estimate kung anong speed mo kagaris downtown din pinalumba ang dalagan ano ini man action firing line galing ula tontang pamilya to kung anong plano nila bala mapasaka sila sang kaso objective balanced discussion fearless comment firing line
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa anong nakaintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakmadwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala.
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Pabalik diri sa inyo pala tuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon sa regular ang kurman. Aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon Art Tayhupon. Aksyon Firing Line. Maing gabi dara sa sitio Mangga, Gilungan, Kawayan kay paring Dudoy Pilinggon. Ara dira nga kon manghoda. Si Roger maing gabi dira kadayan kag sa anak nila no kag sa bilog nga pamilya Pilinggon. Doy, musta ka na pare? Aksyon Firing Line. John J. Albior, ga monitor, nagapadayon man tutok karon nga gabi. Si Alex Montesa, niya arangkada sa firing hotline. Firing line pare, perti kagin magimo sang kombinasyon ha. May gabi dira, padayon sa matugnaw nga kagabiyon, si paring Ulysses nag-apas kay Ka Role. Aksyon Firing Line. Niya fire truck, ambulance, PNP vehicles, military trucks are priority vehicles. Siguro ang driver ng 21 anyos. Pasiminaran na liwat 5 katuig sa LTO. Aksyon Firing Line. Good evening, alin kay Amy Esmeralda Dolido, Heaven, Melchorita Ferrer, may gabi dira Paul Spot the second or the third, Zit Alonan, Breathe Heart Tunato, Sandy Sumande. Ang driver wala nagkaseminar sa LTO, ginbakal yung license. Way takabalo good evening, Action Art Mania Punta, siling ni Kenneth Valencia. Maria Ko, yatanan galantaw sa FB, may gabi dira man si Imbong Jocampo, Jocelyn Arisivita Ola, kag Dina Rose Natuel, may gabi man, niya basta ambulance kung nagsirina, means paigad na matamat, kasong tao wala nagidya respeto, emergency vehicle ina. George Gargasiran, good evening. Kag may mga actioners, wala untad pamati kadadlaw. Merly Gonzaga, sa Barangay Liz, may gabi dira. Ligaya Osorio, Liberty Benitin Obaldo, Marites Garisa. Sinya may CCTV, ambot ko nagka-secure CCTV yung pulis. Aksyon Firing Line. Marilori Boldal Abalos, may gabi Eliza Ann, Sanghinubaan. May gabi Action Art watching live, dikid kami di sa East Homes 3. Barangay Estefania, no? God bless. Defensor Family. Cathy Bear, Junior Mainit na Region, araman si Fib Habagat, Kairos Flake. Ramona Azero, Inilaos, dira sa Town, Victorias, via Jonathan. May gabi dira, Sir. Jocelyn Kalaman, kag araman Jocelyn Libuon Dispuho. Bert Caraballo, Hiraposco Caraballo, no Bert? May gabi si mo damay lang pagmonitora. Araman sa Hong Kong, si ako Maldita, gamonitor siya. Vanessa Mayo, Mayo. Good snowy morning here in Minnesota, USA. Good morning, Action Art. Hope all is well with you. Sige, regards ko no, hello ko no sa EREFGB. Jin oy si Sir Ara naman sa area sang Hong Kong. Aksyon Firing Line. Sorry. Sa Singapore gali. Rimar Hikaro or Hikano Halyazgo. Ara siya ka monitor sa sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. Kag Melvin Pinapil. Kinalon sa guys sa Tokyo, Japan. Aksyon Firing Line. Standby na sa mga report with Aksyon Marlon Hinobia. Pero antes na Aksyonan, ayo ko, nayari tadian ayo. Kay mayari ko di gali promo subong. Manghatag kita premyo, atensyon ang cellphone o yata niyo ha. Ako yaga suggest ko pag ring sang cellphone basta hindi mo kilala, pagtawag sa imo, pagpamangkot anong radyo nga ginapamatian mo, simple lang, Aksyon Radio Bacolod, yambal nyo. Okay,
bisan din na sila karon na. Nawang unahon mo. Kay pagkuan mo sila, pagtawag mo o pagsabat mo, sos Aksyon Radio ang nagtawag sa imo, sigurado gid 500 pesos. Aksyon Firing Line. Dari kita sa aton sini nagapadayon nga promo. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa AARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. Sa AARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. May ara na nagaring ang iya sining nga cellphone. Kabay paras tupad mo da. Na okay tigpala niya po ng ibang tapos sa ganini. Paunay-hunay. Kabay pa magkasabat nila yon. Aksyon Firing Line. Tumataging-ting 500 pesos ang imo dagon. Kabay pa. Good evening. Hello, mayong gabi. Ma'am? Mayong gabi, Ma'am Annalyn? Yes, sir. Mayong gabi. Sa Aksyon Radio Bacolod ni Mama. Okay, sir. Ha? Hello. Hello, Ma'am Annalyn. Mayong gabi sa Aksyon Radio Bacolod ni Ma'am. Okay, sir. Ang gabi, ma'am. Anyway, pamati ka na subong? Sir? Siling ko pamati ka na subong? Wala problema, sir. Kaya amon nga radyo, nagguba kayo, nagbaha di sa amon. Ay, tunto nga ba yung guba yung radyo mo? Sige lang kay itagaan ta kayo ng bakal radyo, ha? Apply pa tani, sir. Oo. Pero mag-monitor ka sa una sa kuway pa maggubain mo radyo. Oo, sir. Pero, tani kung wala pa nagguba, pamatiin ko kung kagabi. Oo, aga kagabi. Sa Aksyon Firing Line, balaan mo kung sino ang-angkor? Sir? Balaan mo ang angkor sa Aksyon Firing Line? Hello, ma'am? Ay, dumain siya ka ba? Hello, ma'am? Sir? May gabi na sa imo. Liwat daw, siling ko sa imo, gapamati. Sino kilala mo sa Aksyon Radio? Aksyon lang sa Diaz. Aksyon Jan Diaz? Oo. Tibo, very good. Kakilala mo sa Aksyon Jan. Ang iban pagid ng mga program, pamatian mo, ha? Okay, sir. May manawagan ni sa imo, dambalon mo. Ang ginapamatian ko, Aksyon Radio Bacolod, ha? Okay, sir. Manawag pag diwat? Ha? Manawag pag ginaliwat, sir? Hindi na. Itagaan ta nagagani premyo. Ay, thank you, sir. Congratulations sa imo, Ma'am Annalyn. Ihulaton mong text dira kung saan mo makuha ang imo premyo, ha? Hindi ka na magadto sa padala dira o kung sa mga kuan bala, no? Sa mga pera padala. No? Ulaton mong text ka-communication namon sa imo, Ma'am Annalyn, ha? Okay, thank you, sir. Salamat. Congratulations! Thank you. Salamat. Congratulations. Sa AARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-off kag bantaya nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio Bacolod. Sa AARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio, salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Hindi na mabudlay nga sa isang promo. Basta importante, pagtawag sa inyo, pagpamangkot, anong radyo? Yung ginapamatian nyo, isa lang sabat. Aksyon Radio Bacolod. Tisi Mama Annalyn, galing tunog ba ko no radyo ya? Pero okay lang, siya kilala ko da, si Aksyon Jan Diaz. Aksyon Firing Line. Si Aksyon ang defensor, tanito guro, galing kayo doon nalipat siya. Kaya Aksyon Sige ari pagidayang isa ka good news. Ang SAP sa Aksyon Radio Bacolod, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod, province-wide na! Aksyon Firing Line. Sa itong promo namon, dirila sa Bacolod, subong province-wide na, yari na nga yudang ginaulat sa matagpalamati sa Aksyon Radio Bacolod sa Bilog Negros Occidental. Sa itong nagapadala sa mensahe nyo, ari bantay ka mo,
Aksyon Radio Bacolod, adlaw-adlaw magapadagtag sang sap o kon sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Sa tanan nga maukod nga matagparamati sa diin, kaman nga mahin sa probinsya sa Negros Occidental. Action Firing Line. Importante mayara lang signal ang imo suning cellphone makapadala ka sang entry pagtawag sa imo pagsabat mo. Oy, pwede ka gilayon magkadaog sang premyo. Ini ang sap sa ARB province-wide. Sino magpwede magka-intra tanan nga pumuluyo sa probinsya sa Negros Occidental? Ilabi na ang mga maukon nga tagparamati sa Aksyon Radio Bacolod pinaagi sa Transistor Radio. Action Firing Line. Mga pumuloy sunod sa Bacolod nga wala pa makapadala sang entry, pwede man. Ano maka-intra? Sumugod Nobyembre 14 sa palabuton masunod nga simana, Sabado gali ining adlaw ininaw nga Sabado, magabato na Aksyon Radio Bacolod sa entries paagi sa text. Tandaan niyo ang entry niyo hindi sa Facebook Live, hindi sa direct na pagpadala sa mensahe sa aton sa chat, kundi paagi sa text. Ipadala ina, ari. Klaruhon ko ang numero 0963-219-8066. Again, ari ang cellphone number nga padala ninyo sa inyong entry, 0963-219-8066. For the last time, I'll say it again, 0963-219-8066. Ipadala mo da sina nga number ang imong ngalan, edad, address, kag contact number. Action Firing Line. Pablito ng detaling ginapangayo agon ma-validate ang imo entry adlaw-adlaw ang magpamati sa programa sa Aksyon Radio Bacolod. Ano may balawan ang nagadaog? Ang mga tagdaog, simple lang kadadlaw magarapol sa mga tagdaog on air Aksyon Radio Bacolod. Magatawag Aksyon Radio Bacolod sa numero nga imo ginbutang sa pagpadala sang entry kag siguraduhon nga nagapamati sa programa sa Aksyon Radio Bacolod. Kung hindi magkasabat sa sulod sang duha ka tawag, magabunot ang Aksyon Radio Bacolod sa panibag-o nga tagdaog. Action Firing Line. Paano makuha ang premyo? Ipadala ang 500 pesos cash pinaagi sa Remittance Center. Sarang mag-claim ang premyo sa isa ka adlaw matapos malawagan kag makumpirmar ang entry. Antes magpadulong sa Remittance Center, hulaton nga magpadala sang kinahanglanon nga impormasyon sa pagkuha sang premyo ang admin staff sa Aksyon Radio Bacolod. Saan o magasugod, Rapol? Magasugod sa pagpanatag sang ayuda Aksyon Radio Bacolod province-wide sa Nobyembre 16, amo niya Lunes na nga adlaw sunod nga simana. Action Firing Line. Important reminders lang nga mga entries nga taga-syudad sa Bacolod nga wala pa mabunutan na magapabilin ng kwalipikado sa pagpagigbayan sila nga promo kag sarang sa gihapon magadaog sang premyo. Tingbor ang tanan nga mga entries gikan syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Action Firing Line. Dari nagkita sa balita with Aksyon Marlon Hinovia. Alas 8:18 na mga kaaksyon. Balita Kapitolyo Provincial. Capital Reports. Aring balita may nagkalusot iyaho LSI ang gingamit niyang address Bacolod City. Tinagkapuli Talisay. Subo galing balita kay daw nag-positive siya sa COVID. Sa detalye, Aksyon Marlon Hinovia, mayang gabi, please come in. Aksyon Art, mayong gabi, kahapon Nobyembre 10, nagsapol liwat ang mga miyembro sang Interagency Task Force sang sunod sang Talisay Negros Occidental. Nagpamunuan ni Mayor Niel Lesares sa sining sinapol kin pabalo sang alkalde sa mga tumalambong nga nakabaton siya Aksyon Art sang report nga may mga locally stranded individuals o LSIs halin sa Iloilo ang nagapauli diretso sa syudad sa Talisay nga way makabalo ang ila sa nga syudad. Sus! Ulihin na lang nahibaloan bagod man sang pagtimbre sa mga tumuloyo Aksyon Art sa lugar nga pulian sa rin pila ka mga LSIs. Kung madunduman ang mga banwa kag syudad Aksyon Art, sige gihapon niya ang pag-swab sa mga returning LSIs kag pagpa-quarantine tuhay dire sa may syudad sa Bacolod. Amo ni gani kakaina sa ato sa interview sa kay City Administrator Attorney Jonathan
Ieldama, may istorya ni siya Aksyon Art sa mga miyembro sang Bacolod IATF kag sakay City Legal Officer Attorney Bayatan la, Joselito Bayatan. Parang Joselito, hindi Jonathan? Oo, Joselito Bayatan. Oo. Para Aksyon Art istoryahan kung paano mapasiguro nga hindi ni masulit. Kaya base kung hindi lang ba Aksyon Art sa Talisay City nagakatabo ni base sa iban nga banwa kag syudad man. Ang pagpati Aksyon Art nga kung nakalusot ka ng LSI halin sa Iloilo diretso puli sa Talisay kay ang kalabanan sa Aksyon Art nagamit gali isang address nga Bacolod. Sus. No? Kung Bacolod, hambal ni Ieldama, lain Aksyon Art ya ang patakaran diri. Amo na nga pag-abot nila posible diri sa Bacolod, makaligad ang pila ka oras or pila ka adlaw, iluway sila makadiretso puli dito sa may lugar nila sa sulad sang Talisay. Okay. Luyag Aksyon Art sang lokal nga pangaluhan sa Talisay nga mahatagan ini sang kasulbaran sa labing madali nga panahon. Kay ang Talisay Aksyon Art isa subong sang may pinakadako nga recovery rate sang kaso sang COVID-19 kay man nakaagi man Aksyon Art panguna ang ining syudad mo sa may pinakadamo man nga kaso o confirmed cases. Ang latest na sa ring record ng Aksyon Art nagapakita as of kahapon, Nobyembre 10, ang Talisay may 16 na lang ka active cases kag may ara sa nagalayo ng 563. Kung kanamo naman ang kaso confirmed cases, 600. Kadabo-dabo gid man Aksyon Art prote hambal ni Ieldama kada adlaw nagadamo man ang kabaranggayan nga COVID-19 free. Ang 18 na ka mga barangay di kundi ni ma-resolbar sa labing madaling panahon ining problema ni nga may mga LSI nga nakadiretso puli sa ila sa nga lugar dara sa may Talisay kag sa ulihi ba Aksyon Art mangin kabahin sila sang contact tracing nga himuon halin diri Aksyon Art sa tawo nga nagpositive sa Bacolod kamanti Bacolod ang ila Aksyon Art address ang gingamit mo kaya sa ulihi way man gina pangayo basi mag-positive sila sa swab test ti ang record Aksyon Art hindi magtupa sa Bacolod kundi sa Talisay City na kaya sila nagapuli dira sa syudad amo nang ginagabalakan sang IATF sang Talisay City. Okay. Yari si City Administrator Attorney Ieldama. Pero actually, naabala mo. Kasi pagka-abot, pabalong kami siyang Bacolod nga may positive na residente sa inang barangay. Pag contact tracing, mabalaan na mo nga halin sila din sa individuo. Kung nagkatabo, like Subong, open na ang open na ang Bacolod and Iloilo yung biyahe siyang barko. So, ang mga pasahero, mabala lang sila yung resident sila sa Bacolod. Pero gali, napuli sa Talisay. So, hindi na namon masyado ma-monitor sila. Pagkabalo, positive na gali or may symptoms na. So, amo na ang namo. That's why we are trying. I don't know kung you talk with the province, pero sa province, isakto man ang ila protocol nga kung sa province mas swab kagyapon pabalon ang LGU, pero but with the independence of Bacolod and of Iloilo, yung lain naman ng ila yung arrangement. So, amo na nagkakatabo. So, I might be contacting Attorney Bayatan and the IATF of Bacolod on how we can answer to this situation. Ang matabo siya na ganit, kasi kung Bacolod sila, pagkagawa nila, i-release na sila diretso. Kasi resident sila sa Bacolod, gawa nila sa pier, diretso na sila rin sa Talisay. So, hindi man, that's why itang gapon, sa meeting namon, ang burden naman sa monitoring, isara sa barangay. That's why we talk with the barangay nga they should be vigilant sa ila mga residente, sa mga ang ila DHW, amo na yung mag-check it firme. Kaya kung may bago nga nag-abot nga residente, then
pabaluda yun nila sa IATF sa Talisay, sa City Health namon para at least ma-monitor. Amo Aksyon Art ang problema nga na-experiensyahan sa buong sa Talisay. Bot lang sila na may nagpabalo sa ila, may nagtawag sa ila, nga may nagpositive dira nga sa Talisay City. Sa gincheck nila, LSI gali Aksyon Art. Kaginang LSI, why ginagagi sila sa nga syudad. Kaya kung nag-agitan iswab nila, agi sa protocol, i-quarantine. Pero Aksyon Marlon, kundi mong open naman yung travel sa mga fast craft, no? Same policy, kung nag-travel ka from Iloilo to Bacolod, kung out of town ka, halimbawa, abi nagpauli kaya, mapauli ka, kung one day transaction, nano matabo siya na iya. Pag abot mo di Bacolod, makadto ka Victorias, mabalik ka naman dayon sa Iloilo. What will happen sila? May swab yapon niya, no? Ang amo sila Aksyon Art nga plastada, depende Aksyon Art sa tagsa ka mga LGUs mo. Ang protocol sa mga LGUs Aksyon Art daw ay balaga palareyos kay kung kaysa ginatugyan mo sa ila na ang pagdihon sa ila sa rin nga health protocol. Pero kung sa province-wide naman magluwa sa Bacolod City Aksyon Art, kung sa mga LSI kag returning residents yate obligado gid magpakuha sang swab kag magpa-quarantine gid. Kaya mo na sang plastada. So imanoon tari kay ang panawagan ng sunod sang Talisay IATF ara sa residente mismo sang kada barangay. Na kung mayara sila sa nabalaan nga nagpuli dira nga LSI nagulpi lang dapat tabalon ang sudan. Kay para mausisa sun art kung bala ang pagpuli ya diretso o kung nag-agi sa ila. Amaning report gikan sa Kapitolyo Provincial para sa Aksyon Farming Line. Aksyon na Marlon Hadevoya. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Amo na ganigin mo no kung kay ina. Pwede ka maka diskarte, pwede ka nga makahimo sa India, nga hindi ka makaagi sa sining nga mga policy kag regulation. Madayaan mo man ang imo sining paglusot, pero at the end of the day, silong pierde. Di para sinablaman na kadaya kadira, makalusot ka, makarikta ka puli, way kakabudlayan, way kagin swab. Pero at the end of the day, para sina kung naglaing karong pamatsyag mo, nag-positive ka lately, that is another story, Aksyon Firing mabalik mo pa na, kung natatan mo bilog mo nga pamilya, please, cooperate with the standard protocol, with the regulation, nga gina-implement siyang tag sa ka-LGU, nga inyo padulungan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalapit,
lagsang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros, sanon inyong
pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:39 na. Last and final stretch ang ino palatuntunan aksyon na firing line. Sa ngalan sa gihapon ni aksyon na Brian Morden. Aksyon Firing Line. Standby na sa report ni Aksyon Del Salazar, balita gikan sa Bacolod City Hall kay Inday Elna Dimasis Ispanar. Dahil na, kumusta ka na? May gabi dara, may nga pag-monitor kay Sir Bong Dilabaz. Aksyon Firing Line. Araman si Chay Zari Tabag Ikipado sa Gimaras. Araman ga monitor si Bro Edwin Caminian. Kumustang sandiya tada bro? Oh, sa uton, nakalabay ko na one time paglagaw na to, no? Dugay na to last year pa, 2 years ago. Partida ang sandiya ni
Bro Edwin kami niyan. Kay Corazon Villasis Gayo, good morning. Greet niya kuno Ninoy Joning Hilye, sang San Vicente, Binalbagan. Aksyon Firing Line. Detalye na sa balita gikan sa Bacolod City Hall. Aksyon Radio City Hall Report. Action Dale, may gabi, please come in. Action Art recently nag-conduct sang surveillance testing ang Bacolod Emergency Operations Center. Kagang subject dito yung mga members ng EOC nga everyday nag-report nila sa may Mascara Hall sa Bacolod Government Center para sa day reporting sang COVID Action Art. So ang pinaka-recent amo ni siyang 34 ka mga encoders, pila ka mga cluster head Action Art, mga miyembro sang data management team sang EOC, no? Sang Lunes ini silang adlaw ginapidalom sa surveillance testing. Kag subong adlaw nagwa ng result nga 100% negative sa COVID-19. Ining 34 ka mga EOC personnel Action Art. Amo ni siyang gin-confirm sa aton nga mga balita ni Dr. Chris Turongon, ang Deputy Medical for Services no sang Bacolod EOC Action Art. Nga bangod sini nagapamatuod nga wala iya sang asymptomatic no nga EOC member nga naga-attend dira sa daily no nga huddle sang syudad sang Bacolod Action Art. Suno kay Dr. Sorongon na previously may mga surveillance testing naman nga ginakandak sa mga doktor dira sa EOC, sila ka mga cluster head kag negative man Action Art ang resulta kag sugod kuno suno siya sa una-una pagid nga mga testing no sa mga frontliners man dira. Wala gid or cleared sa COVID-19 upon COVID-19 free ang Bacolod EOC. For confirmation na ring tingog ni Dr. Chris Surongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod EOC. Yes, sir. Amo na sila mga encoders, ang sa members ng data management cluster, mga cluster heads, mga members ng secretariat, na muna isa sir nag-comprise na. Ang nagpa-test. Kaya ang iban ba lang sir, nakapa-test na before eh. So, amo na yung pinaka-latest? Hindi na lang, yes, oo. Okay. Ang mga previous niya, sir? Tanan sir, wala kami. So far, wala kami isang case nila kami nag-positive kami. Tanan negative. Bali overall, sir, pila na gid ang na-test within the EOC lang gid alone? EOC? Siguro sir, ano na kami? Tanan na, almost all na sir. Oo. Ang mga ang ulihin naman lang nga 34 amo na lang sila ang kalabanan nga nagpa-test kaya ang mga cluster heads sir, tapos na kami kami nga mga doktor nakapa-swab na kami before tapos ang mga staff subong amo na sila subong ang nagpa-swab yet so at least mahambal namon nga ang Emergency Operations Center, ang command center naton dira sa NGC, tanan nga staff ara dira is positive, is negative of COVID. So wala kita da siyang asymptomatic nga carrier or nagadala sang virus. Tonight na batian si Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sang Bacolod EOC. So amo ni siya ang last and final batch sang surveillance testing among EOC members Action Art ko madumduman dito sa bahin sang AZM Bernardo Slaughterhouse. May araya sang 11 ka mga workers no nga nagatrabaho dito sa area ang nagpositive sa COVID-19 pero karon isolated na or naka-quarantine na Action Art sa pasilidad sang syudad sang Bacolod. Sa dugang pagid nga balita gikan sa Bacolod City Hall, kinasang hapon na personal nga nagpathagang nagpangayo sang pasaylo o apology. Ining organizer sang Visual Arts Exhibition and Conference o Conviva Excon sa may Bacolod EOC kainang adlaw or kinasang hapon nga pagsinapol Action Art ila sinigin explain ining natabo no nga supposedly ginatawag nga mass gathering o pagtililipon dito sa area sang Art District nga nagligad nga Bernas nga adlaw November 6. So gin-inform kita ni Dr. Surongon no nga base man sa explanation sang organizer. May duwa sila ka representative nga ginpadala Action Art nung nag-explain sa tubangan mismo sa mga opisyal kag EOC members nga ang ginkandak last October 6 nagkandak sila sang virtual simulation ining organizers ng hapon sang November 6 Action Art mga around 6 PM na natapos nag-shoot sila para sila sining virtual opening sang November 8 Action Art. Suno kay Dr. Rongon base explanation sa organizer natabuan Action Art nga mayara sang sa establishment nga mayara sang banda no nga maga-perform. So ginalantaw diri sang ni Dr. Sorongon nga posible ang mga tawo nga nagtambong sa virtual simulation sa isa dira ka gallery sa Art District Action Art nagtambong man sa performance sang banda. Rason nga di may naglakta sa social media nga
may mga baili-baili sinaod kag allegedly may inom-inom nga natabo nagdigad nga Bernes nga adlaw. Gin-informan ang EOC sa mga organizer nga hindi na kabahin sa sining nga kahiwatan ang banda nga nagtukar sa lugar Aksyon Art. Amo niya ang explanation. So meaning hindi lang to isa ka event, may ara sa piyak, may ara man damo lang no? Correct, Aksyon Art. May ara sang establishment nga amo to siya ang base sa explanation sa ni Dr. Sorongon nga sila to bala ang nag-facilitate sang performance sang banda Aksyon Art. So bangod sini hindi pagit makahatag sang tulid nga recommendation or outcome sa investigation ng EOC. Kaya bali Dr. Rongon buwas nga adlaw mayra sila sang huddle another meeting kag dito talakayon nila kung lang nila sining mga recommendation. Kay buwas nga daw Aksyon Art i-invite pagit nila ang iban nga mga establishment nga involved man sa November 6 nga incident so hindi lang ang Viva Excon nga organizer kundi ang mga establishment dito nga open kag ang iban pa dito nga involved Aksyon Art amo pa nang ipatawag sang EOC gin-invite para as part sang investigation kag pagpangita dire sang facts kung ang matutuod since damo sa mga istorya kag version nga nagaginuha sa social media. In short, ang tatlo to nga nagpatigayon sa events, separate events, ga tinudloanay sila kung sinong dapat masulon. Pero klaro ito yung Action Day, may violation gid, kaya hindi man na pwede nga way kay mo. Pisan may event to, butang tapa, may kulukanta, bi ko pilang nahot malang to ga pinungko ka may social distancing, kundi way ito problema Action Art. Kaya ang Viva Excon ang mula ng organizer yung nagpagwas ng sining statement. Pero ang iban diri nga mga establishment nga involved man daw wala sang formal communication from them kung ano ang natabo sa tong November 6 Action Art. Magluwas sa ibang mga establishment gin-invite man sang EOC ining mga establishment sa palibot sa Bacolod Government Center Action Art kay kabahin ini sa pag information and education campaigns ng syudad sa mga protocol nga bawal pa sige hapon ang paghatag dira sa mga ilimnon kon kagabi ng Action Art kay from 12 noon to 6 PM lang gid pwede makabakal kad dapat sa mga pribado nga lugar i-take or imnon ining mga liquor Action Art. So sunod diri kay Sorongon isa diri sa butang nga iya take Action Art ngayon Viva Excon ng mga artist ining organizer magabulig sa syudad sa campaign kontra COVID-19 usara ang Action Art. Okay. Aro ang tingog sa ni Dr. Sorongon. After nilang nag-video to sila sang ilang virtual presentation after natapos ko sila around 6 o'clock it so happens sa piyak naman establishment ang 12 may ara nga banda amo tong grupo de Kokoy ang ma-perform so it so happen nga ang tanan to nga nag-attend dito sa ilang video plus siguro mga nagbisita sa Orange Gallery nagkadto dito but amo tong crowd ang nagtilipod. Okay. So separate gali sir. So, amo na ilang side, amo na ilang story. But ang side namon, iti ang sa ilang poster, sang amo to nga bandang performance, amo to pala nga have an Irie Friday na daw kini-post nila sa social media para dito ya ang ngalan sang Viva Excon na grupo. So, when we ask them that question, nagaramba sila yung they are not even knowledgeable to said ang logo nila ara dito kung wala sila kabalong gali sila part sila sa organizers dito sa event ito. So muna ang ilang explanation but today sir do wala man sanction nga gin papanawag sila sir. So far sir lang to, that was the first meeting na ara sila. Then the Emergency Operation Center will be discussing by tomorrow ang atmon recommendation on that regard. So, most likely you expect that hopefully by tomorrow we will issue an official statement regarding the event that happened at the artistry.
Action Art, luwas ko na pati si Dr. Sorongon, no? So, siya ay naging kuha natin since sarap mo siya kaina sa EOC meeting kay Sako or PC man, ang linya, no, ni Bacolod City Legal Officer 3D Joselito Bayatan. So, boss nga daw, ginapaabot nga makapagwa sang official statement ang Bacolod EOC regarding sila sining findings kag kung ano dira ang mga butang na padihimo na recommendation para hindi na masulit ang kaangay nga insidente. In short, kay Kumo, GCQ kita, please, hindi lang kita hindi pa na yung subong tiyempo Correct, Action Art, no? Gay, ikaw to, nato ka man, tuway ka to. Wow, tatoy. Awa. Nakita, ando lang ang fireworks kay gabi, todo nakita to natin, Action Art. Amo na yan, mga fireworks, amo nang hilig, taya. Ikaw, ako, si Aksyon JM. Aksyon JM, kid sila nga siya, mahilig ko sa mga palupok. Fireworks display ang buot yung balon. Galantaw ni siya. Kaling kayo daw, di man negosyo sa guro sining why na sumunog bakal? Amot lang, basta iba naman. Ha? Basta iban. Why ta ka baluto, no? Sa Bacolod, why pa siya nag-aqua permit siya wala pa Action Art, no? Kaya sa una, tiyan mo ang during November, no? Last year, doon pa ginakanda ang mga seminar. Doon na ginakanda ang seminar sa mga negosyante, sa palupok, pero subong, doon wala pa man kisako-sako pa sa COVID-19 campaign. Sa katapusan nga, malitagikan sa Bacolod City Hall, kaina sang sungsod, at sa ginaprobahan nga resolution Action Art, gin-author ni Councilor Israel Salanga nga nagpangabay sa City Tourism Office sa City Mayor's Office nga mag-present ng comprehensive plan sa Council sa tuyo nga makarecover ang tourism industry sa syudad sa 2021. So yun mo sa nga ginaprobahan, no, sang SPK na tila sa nga virtual session. So ginpahayag na rin ni Councilor Salanga nga para ma-sustain ang economy kag mabuligan ang mga negosyante dapat mayara sang komprehensibo nga plano kasunod nga dalaga matamat na manubo ang COVID-19 cases sa syudad kag para mapreparahan man ang tourism industry sa masunod nga tuig Action Art. Ang portion bilang sang natabo kayo ng virtual session. Resolution respectfully requesting the City Tourism Office through the Office of City Mayor Evelyn Nardia to submit a comprehensive plan to the Sangguniang Panlungsod for the recovery of the tourism industry in the city for the year 2021, Mr. Chair. It is known that our top economic driver in Bacolod City is tourism, Mr. Chair, and for us to be able to sustain our economy and help and assist our business sectors, we would like to request for a comprehensive plan, Mr. Chair, especially that our cases are not decreasing, and it is imperative that we already start planning for our tourism industry recovery for the year 2021, Mr. Chair. And through coordination with the City Mayor's Office and City Tourism Office, and my office being the Tourism Committee, would conduct, Mr. Chair, and then come up with a comprehensive plan. I would like to move the same, Mr. Chair. Thanks, on. Mr. Chair. Questions, clarifications? Hearing none, the motion is approved. Next, please. Action Art na batian ang portion sang no? Batian ko na lang maamo na daw tayo yun. Bal nga daw kwan. Damdaman mo to siyang chimpo sang sapsi kung na nga may kapangamuyo nga ulat-ulat lang. Damdaman mo to? Nag-viral bla sa video bla? Ang shop distribution, ginimo lang daw kuta-kuta ito ang ginimuan lang daw prayer plus patay ito. The ginobrahan meme, Action Art. Oo. Tiyan mo gana sa bawang tabo, nagahulat sang trending. Ay, kumusta gali pagpapunta tayo mo nga naligad adlaw? Ha? Ano to ya ang kaysa viewing deck to ya? Ay, di, lagaw-lagaw ko to. Damo tao gali to? Tama ako na ng tao. Hindi pa gali pa recovery under GCQ. Ano man ito nga nagbukas. Ay, ganiway, makuhaan pictures, GM, galangoy-langoy ito si Saka Beach Resort. Tama, kita sa mga kabataan. Grabe. Doon nakagabala sa haul. Yeah. Anyways, may lang kayo may bayo na lang ng haulas ang sa alo ka ba? Correct, Action Art.
Kaya mo nang iba nagakumpante natin. Bahala sila. Kung ang syudad wala man nagakulang, ang kita nag-inform kita kung anong tuo, wala man kita nagkulang. Pwede pa na action na ito, so kanya-kanya na ning protection no, nga pag-apin sa ato sa pamilya kadtag sa tagsa nga mga kaugalingon. Update kag balita. Sige, attorney, salamat. Kagayan kasi mo, sige ka namin, gina kayak sondela. Kalain. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon nyo. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Firing Line. Ano man ang alibay, ano man ang explanation sa itong mga event coordinator, ang klaro lang yan may violation, gid. Based on the footage, based on the video, based on the pictures, may violation. Gikiway ka mo ga face mask, gainom pa ka mo, gasaot pang iban. No? Di violation gito ya. Ito lang diri, kung hindi gid man ni maaktuhan legal sa syudad, dapat hindi na ni masulit. No? Hindi na ni tani masulit. Amo lang nga aton, kaysa uli, base kung magtaas naman ang kaso, kag dira mismo sa inyong magalalin nga nag-intra ka mo sa activities, kamo gid mabasulan sa bilog nga Bacolod nun. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian.
aksyon nga nagkapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong nagkahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide, mga palagag kita sa Nabilin Ismail. Ayos naway kumalabutan nga mga mensahe ninyo sa sunod na lang, no? Karon na lang sa Action Night Patrol Program. Action Firing Line. Sa ngalan sa regular anchorman, Action Brian Morden. Ako naman Action Art Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. This time check is brought to you by Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,